Nagpagwas ang apat ka mga executive orders si Iloilo Governor Arthur Tutu Defensor Jr. para sa dugang nga measure sa pagtapna sa paglaptas sang COVID-19 sa probinsya sang Iloilo. Ang nasambit nga mga EOs amo ang Executive Order number 175 ukon ang order imposing restrictions on non-essential travel and into the province of Iloilo sa diin nagapatuman sang restriksyon sa mga non-essential travel sa sulod sang probinsya sumugod Hunyo 4 tubtub Hunyo 18 sa diin ang tanan nga mga nagatrabaho sa gobyerno kag pribado nga sektor ang gina-required nga magpresentar sang travel order o kung travel pass sa probinsya sang Iloilo. Nakasaad man sa EO number 174-A ang pag-extend sang liquor ban sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Mahibaluan nga sadtong Mayo 27 sang gindumilian ang pagbaligya kag pagbakal sa makahulubog nga ilimnon apang mas ginpalawig pagid ini sang gobernador sumugod subong nga adlaw Hunyo 1 tubtob nga ma-revoked ini. Kag nakabutang man sa EO number 163-A ni defensor ang pagsuspender sa mga operasyon sang turismo, recreation kag accommodation sa mga establishmento sa probinsya sang Iloilo. Ini ang kaangay sa mga resorts, amusement parks, beach resorts, island resorts, motels, pension houses, apartment hotels, tourist inns, kag iban pa nga mga accommodation establishments. Samtang nagapabilin pa sa gihapon ang probinsya sa Modified General Community Quarantine o kun MGCQ base naman sa EO number 155-A. Balita nagikan sa probinsya kag syudad sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan nagapandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas, Radyo Bandera. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.